Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. EYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon subong nga adlaw. We have Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad na gabi. Mayong gabi Action Brian, no, sa aton mga listeners mayong gabi man. Ari lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi, Martes kita karon, Marso 3, tuig 2020. Ang amihan o Northeast Monsoon nag-apekto dito sa pinakapunta sang naminahan sang Luzon. Ang Batanes naman kag Babuyan Group of Islands mangin magalumon. Ang ilang kalangitan may mahinay kun manipis lamang ini nga mga pagulan o kun pagtulotalite nga halin ini sa amihan o Northeast Monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang Luzon may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala naman ini nga naligwin nga mga mahinay man o kun manipis man nga mga pagulan o kung pagtulotaliti nga tuga naman iniya sang easterlies kag ang kabugusan sa Kabisayan kag Mindanao padayon man nga may pagulugal umang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan pag ukdan man isang may naligwin nga mga pagulan o kung pagpanagoob nga halin man ini sa gihapon sa easterlies kag mabatyagan sa kapungsuran may pagmadlos nga uyop sang hangin halin sa naminan na sidlangan mabatyagan dito sa pinakapunta sang Luzon kag may mabalod nga kadagatan subong man may arang kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga hangin halin naman ini sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan o kun east o northeast. Ang mabatyagan man sa nasidlangan nga bahin sa aton pungsod nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan sa iban nga bahin sa aton pungsod may arang mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa namin na nasidlangan o kon is northeast sa gihapon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Dire partikularmente sa aton probinsya may pagulugal man ang aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan o kon pagpanagoob.
aton mga eksperyensyan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin man sa gihapon sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan o kung isto northeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sa balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:54 sinikaron nga gabi ang hunas sa aton 0.2 metro ang takos ng kanapawon. Ang tao magabalos naman alas 5:49 buwas sa aga sa takos ng 0.5 metro ang kanabawon. Alas 5:54 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Kag magabutlak ini siya alas 5:57 buwas sa aga. So subungari kita 26 degrees Celsius o 68.8 degrees Fahrenheit. So muna kabugusan sa aton lang at timpo sininga gabi action right. Medyo nagtaho-taho gid man ang kabugnaw, Sir Gan, no? Oo. Do ka normal na gina. Normal. Salamat, Sir Gan. May gabi. Okay, tanggal. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. Kanami sa lakat sa aton sa nga panahon maka-action, wala gid sa vlog. Dira pasalamat gid kita. Why sang LPA unlike sa nagliligad nga mga anyo abi nga inang ginatawag naton blang sa mo sinima binulan imbis hilapit kita sa summer kung kaysa may ara action well ya sa mga LPA, no? Pero subong do kanami sang sitwasyon sa aton sini nga palibot o galing kay may pamahog man kita subong sa hindi man magwanta nga balatian amuning coronavirus disease 19. Sa mga utod naton nga nagapuyo ya sa igad sang baybay sa kilid sang kanidalam sang Taytay, kilid sang Kasawaan kag Kabakisan. Alerto lang 24/7 mga ka-action. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na sa aton sini nga pagpangalagad. Subong adlaw, yari na kita sa Martes, Marso 3, 2020. Karasig lang sang panahon, kita ko kay na ba may naka-display na action Noel nga mga toga, no? Sa mga department stores, may nakakita na ko sa mga estudyante nga nagapila sa mga Photoshop Action JM. Mini nagapalitrato na sila, no? Ang mga estudyante nga preparado na nga mag-graduar sining bulan sang Marso o kon Abril. Pero ang ako ni pihuan nyo gida nga tutungalan nyo sa listahan nga mag-graduate. Kimasi, bala pulo picture, kabala white ka mo to lipasan. Kabala kami kilala ko na before, hindi ako nakapa-picture na naka-arkila na to, gabla na, nakabayad na for graduation. Timo may isa ka exam siya nga may pasa. Sa fourth quarter sa exam niya, way sa kasaka stage, babae pa naman, susko Ginoo. Tinon tanay karon kay hindi pasargid, alang mo na karon logiton ka mistra niya. Action firing line. Lesson learned nga dapat siguraduhon mo nga pasar kagid before anything else. Most likely kung na-inform ang imo sa nga family, sa imo sa mga parents bla, pigumurahon, excited man sila sa tatay, bakal niya barong, sa nanay nakabakal naman sang pamorma, igumurahon di kasaka, stage kasakit batsyagona. Ina nagakatabo, that's why sa mga estudyante naton, hindi naton pagpaslawon ang aton sinika o galingon. Hindi naton pagpaslawon ang aton sinima ginikanan. Make it sure before ang tanan-tanan para masigurado enjoy ang tanan mga ka-aksyon. Sa balita, sa aksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo ng direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita, kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, dirang aton sa opinion survey for tonight para sa inyo sa nga opinion mo, i-firing line ta. Simple lang katama. Kunik kapon may standoff nga naglunta dito sa V-Mall sa may San Juan City, Metro Manila, involving iya sa isa ka security guard sa dinag-demand ini siya. Bangod sa ginaligar may nahibalan siya nga mga anomalya nga transaksyon sa ila
sang management mismo kag sa ila sini nga agency. Dogin basol pangaton sini nga PNP because sang madugay nga negotiations. Pero pamangkot ko sa inyo ang ginhimo sang gwardya nga pag hostage kahapon sang madamo nga mga persona. Maayo bala ato, nakabulig bala, agod nga mapukaw ang mga security agencies naton nga mga peke, mga ka-action. Ang mga malls naton, ang mga companies nga nag-hire sang mga gwardya nga daw halos pangayoon ang trabaho sang gwardya. Abi kamo, okay man to ginhimo sang guard kahapon kay before ya kuno ginhimo ato daw abot niya ng matabo sa iya, no? Daw mapashoot to kill na lang siya gani mo. Mapatiro na lang siya kay ginhimo iya to. So kamo dira, abi i-type dira sa inyo sa mga viewers nato, i-chat lang dira sa mga texters nato naring numero sa 0938225517. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Toblas na wibing tak na siri nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Okay, anyways mga ka-aksyon, ari mga dalagko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang nga gabi. Alright, ang iban nga balita sa lokal mga ka-aksyon subong nga gabi ari, kay na nagpa-priskon si Police Colonel Romeo Baleros, ang hepe o kon director sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kag plano niya action well nga pangkuhaon ang mga kapulisan assigned sa mga police stations nga ila sinitimbang hindi nagasanto sa ila sini nga height. In short, mga obese bala, mga tambok bala, pangkuhaon yan for the meantime, i-assign niya sa NOCPO ground dira sa may Camp Alfredo Montelibano Sr. Agod nga padyagingon kag i-control, disiplinahon ang ila sini kaugalingon. Timayo ini nga tikang no sa ngaton sa provincial director para at least ang iba kapulisan naton nga ang tiyan ko pas dughan nila. Kaya dapat kun police action JM dapat dako dughan no gamay tiyan kay para macho kabla subong baliktad ang mga pulis ang dughan nagkaladula ang tiyan amo yan nagauna. Action Firing Line. So pangwaon ni Sir Baleros ini kag ipa-exerciseon daw sa may Camp Alfredo Montelibano. Mga kaksyon, kung hasta masano nga malabot nilang ila sini nga timbang nga husto. Sa iban nga balita mga kaksyon diri sa lokal, mga chief of police diri sa Negros Occidental, masaway pa kamo nakabaton sa information, may mando diri si Baleros nga dapat kada bulan may ara kamo sang isa ka barangay nga mangin drug cleared sa pila ka adlaw. Kada bulan isa ka barangay nga maklear ini siya nga wala na sang illegal nga droga. Damabugat ini nga trabaho sang police pero part ini sang game ninyo, part sang inyo sining trabaho. Kon malabot kag mahimo nyo ni, successful kamo sa inyo sining nga trabaho no? So mga chief of police, umpisa sumo gabi huna-huna na kamo kung ano nga mga barangay dirang target ninyo. More than one, more than two, much better kung according to Baleros nga madeklara mo siya nga drug cleared kay diri sa Atons Negros Occidental do madamo pa mga barangay nga nagaginumon gyapon kung illegal drugs ang paghambalan. Action Firing Line. Sa iban nga balita, ang tupiko naton karon liwat mga gwardya, no? Ini natabo dito sa Metro Manila. Sigurado ko diri sa Bacolod kag Negros Occidental, base mayari man di sa mga security agencies nga wala man sang mga kompleto nga mga dokumento bla. Action Firing Line. Karon ang akton nga patrol nagmisyon sa pag-interview sa mga guards diri sa syudad sa Bacolod kon pabor man sila bla kon hindi sa natabo kahapon dito sa V-Mall sa San Juan City. Action Firing Line. Ang mga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod, anay congressman kag Mayor Puentevilla, nagwa si Mayor Puentevilla gina-question ang joint venture sang kontrata sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Action Firing Line. Ari na may nagaililintra na nga mga former official kag dalagkong official sa Bacolod before. Samtang Mayor Bing ginasuportahan ang anuman nga tikang sang Basiwa basta makahatag lamang sang supply sang tubig sa Pumuloyo. At iway gimanislay naga isang ila sini nga mga sentimiento ini sang duwa ini ka mga higante nga mga politicians Bacolod. Action Firing Line.
Mayo man ni magtandi si Action Dale sa Lazar mo. Gindungan niya gido ang negative kag positive nga mga reactions. So, Action firing line. start talibig karon tutukan taning Barting Basiwa kay subong ang Basiwa subong daw mo ning ginatutukan man diri sa syudad sa Bacolod ano giblang sitwasyon sini. Ginapangita ko man ganing bulk water kumusta na to? Oh, nagatubod pa ne? Ari pa ning bulk water projects ang Basiwa o kon nagkalatunaw na? Pagitaon tani karon na. Ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga eskwelahan sa Banwa Santo Boso, balik klase naman matapos ang inspeksyon nga ginpatigayon sa LGU, DRRMO kag mga engineers sa mga school buildings matapos nagluntad nga linog kahapon dito sa may Leyte, 5.3. Layo man tong Leyte pero affected man ang Toboso diri sa Negros Occidental. That's why may mga schools dito kahapon nga nag-suspend sa ilang sining klase for 1 day because nga they will make sure nga ang ilang mga schools may isa maglitik-litik kasi mag-usdang nga nagaklase mga kabataan. Mayo nga tikang. Samtang Governor Lacson gintugyan sa mga LGU so kung pahanagutan nga magdungka sa ports nga mga ilan na sakupa na mga foreign vessels magkaksyon ni may connection ini sa coronavirus. Action firing line. Kung ako ya alkade, hindi ko magpasugot ya nga ibutang kung ginbirisgo nga kon nga lugar gag pumuloyo kon hindi man ang higid importante ni sila. Action Brian Morden. Action firing line. Bisan pa gani kon importante ni kumabutang man lang sa ital-ita lang akon sini nga constituents iya nga padungkaon kining barko hulat sila da kung sa day sanom o kung sano ini tapos kang magkanay-kanay ang coronavirus ngayon Action firing line. Lasay 52. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Antes ako magpalawad makaksyon sa dalag ko nga balita sa lokal plus start na tonit karon na labi na gid ang iban nga mga balita nga mas nakahatag sang information sa komunidad. Diri kita anay sa balita sa nasyonal kay daw nagasadya karon ang istorya dira sa kamera sining inagaway sa pwesto sining mga tao nga mga greedy. Magambal kita nga greedy, mga sungak sa pwesto. Mga gutom kada wala katalakan sa pwesto. Sa balita. Una sa aksyon. Padayon subong sinabtanay mga kaaksyon sa pila ka mga kongresista. Ini may koneksyon sa una nga ginpalayag ni Congressman o kon House Speaker Alan Peter Cayetano nga kuno may kudita against sa iya nga ginaluto si Marinduque naman representative nga mo si Lord Alan Velasco. Ining duwa amo ning may term sharing dira sa pagka House Speaker mo pero subong duwa sila nagbinalbalanay mga kabalo naman kamo isa kag isa may mga personal nga mga intereses. Palayag to ni Cayetano siya ikodita ko nila naga-meeting si Velasco sa pila ka mga kongresista. Ginpangakuan niya pa sa mga budget kag mga chairmanship diri kon makapungko na siya. Subong sunod ni Cayetano kahapon may mga nagapungko na sa mga komitiba nga pinangpahalin niya na to. Subong nga adlaw sunod ni Velasco, why kami dapat nga istoryahan pa o kon sunod kay Cayetano, why na kami sang dapat pa nga istoryahan pa no ni Velasco. Kiti tapos naman kami tanan-tanan mga kaaksyon no. Tapos naman kami tanan-tanan kag hulaton na lang namo na mga term sharing ini ko na matabo kay kon si Velasco kon si Cayetanong paghahambalan mga kaaksyon inang ginatawag naton blayang ginatawag naton iyang depende gapon kay Presidente Rodrigo Duterte kung sinong luyag niya nga magapungko dira bilang House Speaker sang Kamara. Action firing line. May mga speculations gani subong iya nga ang style ni Cayetano agod nga magdula ang agreement nga term sharing nila nga duwa ni Velasco maghimo sang senaryo. Si part naman niya ni Velasco the same, no? The same. Nga dapat kuno may mga senaryo nga angay sini para temprano pa mapahalin si Cayetano ang gin-issue diri amuning na national budget and franchise of ABS-CBN nga ginhimo nga issue ini agod gid lamang nga magub-anay sila nga duha. Pero temo na ang bal naton kagabi nga by October whether the Cayetano like it or not manaog gid siya bilang House Speaker dira bangod nga ti amo ni ang istoryahanay nila sining ginatawag iya nga pagpungko dira sa Kamara mga kaaksyon bilang leader dira. Pero may naghambal abi iya mga basi pa lang 2 months before sa October mayara sa mga kongresista nga mag-file sang petisyon
mag-file sang recommendation, mag-file sang ginatawag naton mga papiles dira nga nagahambal nga i-retain o con retention bilang House Speaker kay Cayetano. Amo ning balantayan once matabo ina sadyang kinabugay matyagan kuno sa kamara. Action firing line. Di sila man nga grupo way naman sang iban pa nag-entrada kay majority man subong sila man ang tanan-tananda. Litas si abi ko nanugin matabo sa nipilakadlaw. Action Brian Borden. Action firing line. Lasay 56 sa iban nga balita iya sa national mga kaaksyon. Ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Finance Secretary Sonny Dominguez nga dapat usisa onged investigahan ini mga Chinese nationals nga nagasinulod diri damo kwartada nila. Iba si masulod dibla sa mga money laundering mga kaaksyon, dapat pangkasuhan gini sila. Kagang iban diri ginahambalang nga kuno nagatrabaho sa Pugo ining Philippine Offshore Gaming operators o operators mga kaaksyon Pugo. So nagadudang halos tanan nga karasulod sa ni mga Chinese nationals may bit-bit sila nga mga minilyon nga kwarta. Timayara kita sang lay sa mga money laundering, hindi pwede makapalapo kwarta from this country to other country. Muni-muni muna, tibudlay ina dapat pangusisaon suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa iban nga balita makaaksyon, update kita sining coronavirus. Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Update kita kay sa sinimat tiniyon makaaksyon ang Pilipinas. Naghatag na sang liway nga makabiyahe ang mga eroplano padulong iya sa South Korea. Magluwas gid lamang gindula ang travel ban, magluwas gid lamang dito sa North Gyeongsang, amoning probinsya magkaaksyon nga mas gadamo subong ang cases dito kon coronavirus disease ang paghahambalan. Ginpirmahan ini or hambal diri ni Attorney Salvador Panelo, pwede gid sila kabiyahe na sa South Korea, pero dapat ang mga pasahero magapirma nga risgo ang ila sinikadtuan dito way na labot pa ang gobyerno. Pero bisan pa way labot ang gobyerno kay Pilipino ini sila, sigurado gid ko nga sa pupuhon manis lagyapon kung nagakinahanglan kag bangayo sila sang bulig mga kaaksyon. Action firing line. Kung ako man sa mga Pinoy nga ti risgo kadtuan nila to nga abi mabiyahe, hulat-hulato na lang abi sa tamang panahon para mas masigurado ang kabuhi nila. Ang global death mga kaaksyon sinimatriyon, ang death toll sinimatriyon naglabot na sa 3,000 shin. Grabe no? Inikwan lang niya, pinaka-fix ko ni nga ginagakitaan, pero sa pag-intindi ko, 3,100 plus na ang nagkalamatay ay ahay. Naglabot na sa 90,000 cases around the world mga kaaksyon sinimatriyon. Sa gihapon, atong pinakadako gidya nga mga cases sa mainland, ang ang original nga dito nagumpisa ining coronavirus sa Wuhan, Hubei at China mga kaaksyon. Grabe iya. Sa South Korea, may 5,000 kakaso naman. Tiriga saka man tong patay man sila. Ay nano nga sitwasyon ini. So, gihapon nagapangamuyo kita nga amat-amat nga madula ining nasambit iya nga coronavirus mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita, si Presidente Rodrigo Duterte ginatun-an subong ang pagpatukod sang nuclear power plant mga kaaksyon to address sang ginatawag naton na kakulangon sang kuryente pila kadlaw. Ilabi na gid nga nagasulod kita sa summer kag inang dagadamo na gid man populasyon sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Damo pa sa mga negosyo nga tinagagamit gid sang kuryente, ang demand nagadamo so ginakulang na kita sang supply sang kuryente subong. Action firing line. Nang tawon nato ni kami mga plano nga pagpatindog sang power plant mga kaaksyon. Kung ini bala importante kanang lanon gid bala kon may iban pagkikita nga mga inisyatibo abi. Action firing line. In fact, may draft na sang executive order nga ginhatag dito kay Presidente Rodrigo Duterte, pero way pa man nabuksan, way pa gina-check pa. I-try Manila nga tukion ang Bataan Nuclear Power Plant kag ining plano man nga pagpatindog sang power plant sang Pilipinas kag Russia mga kaaksyon. Akon para malang sa kayuhan, why not? Pero iblainon ko day kadason adlaw tapi imuon tani nga dako nga isyo. Pining papatindog sang power plant kay
ma-interview kita pila na ton ka mga resource person from Bacolod nga may ideya kon kuryente paghambanan. Action firing line. Dire kita sa ayad-ayad nga balita subong kag nag-viral pa ni si guard kahapon no dito sa V-Mall sa may San Juan City, Macaction. Ini bilang gwardiya nga gintawag sa kay Archie o kon Alchi no Archie Paray no. Ngayon siya ang isa ka gwardiya nga ginkakibot mga alas 10 kahapon mga kaksyon. Sumulod ini sa V-Mall dito kag nagpang-hostage. May lang gani kay nagkadto si San Juan City Mayor Francis Zamora kag nagpakig-istorya sa din ining gwardiya nga nagpang-hostage. Ginopiran pa ni 1 million pesos mo pero gin-refused sang gwardiya ang gin-offer sa alkalde. Agod hindi gid lang siya maghimo sang mga ginatawag naton problema kay base may dala siya nga granada eh. Pagkatapos may armas pa siya mga kaksyon, may isa ka gwardiya gani nga napilasan. So ang standoff mga kapon mga kaksyon tapos sa napulo tob 11 ka oras halin las 10 mga las 7 las 8 na sang gabi hindi man to gani surrender gani mo. Hindi to surrender kay gindakop ini siya nagapatigayon siya sang priskon. Grabe yang gwardiya mo. Pero tingad demand iya, nagpapriskon saya. Ginatagan tsansa sang kapulisan nga makapapriskon siya para mapalayag niya ang iya sini hibobunot mga kaksyon. Action firing line. Te ang mga hibobunot nga iya sini nga ginpadangat kahapon mga kaksyon. Una, ang hindi maayo nga pagdumala sa ila sang security agency. Action firing line. Ang hindi may nga pagdumala sila sa management sang V-Mall mga kaksyon kag iban pa nga mga ila sini mga ginasinggitan o galing kay inang ginatawag naton siya lang isa wala sang may nag-upod sa iya nga mga gwardyaman. Pero kadamo gid ang nalipay bangod kay napagwa niya nga sini nga sentimiento sa diin diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental hindi naton mabutig ini nga may ari man sina diri nagakatabo mga kaksyon. Action firing line. So dugay lang mga 10 to 11 hours nga negotiations sa ngaton sa mga kapulisan, ipila ka mga public officials nangita pa sa sang media no agod gid lang mapalayag ang iya sini gusto nga ipalabot sa management. Action firing line. While nga nagahambal-hambal siya sa microphone, why gid siya i-reaction Noel nga nagapalibot to siya gali, hindi na to yan normal nga mga sibilyan, kundi mga intel sang kapulisan nga nagapulo pa nila nga daw mga nag-shopping lang to black. Action firing line. Pagtulo talikod nga daw nagpulo pa simple siya dalaganon sa sang isa kag hakson kag tapukan, isa ka gwardiya tapukan sa daw 15 bilog do ano-ano malang imo nga nagsakay sa kay imo lawas daw karbaw. Action firing line. Why siya ka lusot mga kaksyon? Now, dito sa Metro Manila, ginhimo nga isyo ang sulod or pag-negotiate sang kapulisan nga ang nadugayan gid sa isa ka persona. Amo nang gina-question to subong. Te ang explanation sang police, hindi mo madali-dali una-una may bitbit siyang armas. Ikaduha may granada, allegedly mga kaksyon. So once nga boy anya tong granada, kung hara-harahon to sang police, sigurado, hindi lang isa, duha ang mapilasan o kung mapatay, basi may dinusina ang magkalamatay. Action firing line. So ginidiyahan, tanan nga demand niya ginhatag sang police, negotiation gani mo. Ambot yung isa, ini mga utod naton man, doon di man kay insyende, ato walang may insyende lang gamay, pero pa-explikaron mo, do siya ng pinakamaalam, nga kuno na ano, klase police ni man, napulo ka oras antes yan na tapos ang standoff, isa ka tao lang. Action firing line. Ti ang police nagkakwa chimpo ya, kaya ang operation sang police, ang ginhimo nila kapon, nga dapat wala patay, wala pilason. Kaya kung may patay, sigurado, nga bali ang ila sining nga operation. Action firing line. Bali ang ila sining operation. Ako, on my own opinion, good sige itong hinimo sang pulis. No matter what, nga no kalawig ang ila sining negotiations, importante nga wala sang may nagtiling kaya kag may nahulaan nga pamilya. Action firing line. Sa nambal naton, basta armas ng pagaistoryahan,
hindi mo ya pagdali-dalion, di nga daw kakaon ka lang imo ya kabahaw nga init ka, kanon nga init nga pwede mo nang isubok na kay tunlon mo siya. Action firing line. May nagakritisar pagaling abi nga tiyan mo na hambal naton bala, may nagakriticize nga kulang man ang idea, may ara guro 1.1% lang, pero pa-explikaran mo daw siya ng alam. Action firing line. So, nangin issue ina didto, hambal sang pulis, siya ginhimo na mo ng tanan-tanan, anong pangitaon ta, ang dasig nga negotiation o kun dasig nga damo patay o kun dugay nga wala sang patay. Action firing line. Amo na nakasimple. Anyways, balikan ko ni karon ng part sang pulis. Kay para mapisplicar naman nato kay kabalukad diri sa Bacolod, Metro Bacolod man kita. Bisan din lang ang mga hostage nga ini katabo ini mag-action. Action firing line. Check naton kung paano i-plastar. Anyways, diri kita anay. Concern kita sa mga utod naton nga mga gwardya, no? Mga utod naton nga mga gwardya, wala sila aksyonan, kabalok aksyonan, ang mga gwardya wala day off. Kay no work, no pay ini sila, no? May kilala ko yung ganing bahala na di siya masweldohan, isa ka adlaw maka day off lang siya. O mayara na, no? So amo ni sila makaluluoy. In short, ang mga gwardya naton Action Noel, gamay na ang sweldo, kulang pang benepisyo, bangod pigado, wala trabaho, bahala na. Importante may ubra. Action firing line. Bahala na, importante may ubra. So, otro man, ini mga security agencies naton, nga mga hakugan man, nga duway nagidlaya hindi makatawo man bla sa mga gwardya, magluwas lang sa mga mayo ha. Hindi makatawo man sa mga gwardya, nga daway man sila na maghatag man sang husto nga benepisyo kag husto man nga sweldo. Action firing line. Kiti ni mga gwardya, kung risgo lang, pwede nga risgo ni ila mo. Oh, amako mo na nga, no ID, no entry. Amo nang iladan nga. Protect lives and property. Amo nang ila mo. Protect kung taran-taran. Oh, pero kaysa kaning gwardya, kita nyo, kung may ara sang kawatanda, una pa ng gwardya, plagyo ganaya. Action firing line. Oh, nga isugal mo gid ko galingon mo naman protect kanay mo sa property na nga do di ka man protehiran ganay sang imo agency protect ka pas property da. Action firing line. Oh, damo na bla, hindi na to mabasol kung isa mga gwardya kay sa nambal ko na ang ginabaton nila nga sweldo kulang giniya katama antos na sila kag wala pa sang husto nga mga inuras. Action firing line. Amo na yang kagrabe yang nagakatabo sa mga gwardya ti kapit sa patalim ni sila. Ang lain pagidiri, may mga security agencies iya. I'm not pointed out sa mga agencies naton Andres Negros sa Bacolod as general. May ara sa mga security agencies naton iyang wala sang mga nagabaton sang gwardya nga wala sang husto nga lisensya. Makasuksok lang bayo kag do mukhang gwardya na nakapagupit na. Tagaan na 38, 45 kag pagwardyahon. Papangitaon nanto, di pa mo panaw siya ngita kato lisensya, training kato anay, pero di ka kadto ho. 3 days lang na may lisensya ka na, may dala ka lang kwartada. Action firing line. So inatanan risgo, no? Ako ganin niya, nag-advise ko sa mga gwardya mo. Once nga nagagwardya, kamo sang original nga mga lisensya. Hindi na mga peke nga mga lisensya kay kamo mangyapo na butang sa ital-ital dira. Action Brian Morden. Action firing line. Now, ano gid lang isyo sang gwardya suwong? Kadamo sa isyo sang gwardya suwong nga hindi gid mahatagan sang nagakaigo nga tawag naton sweldo ini mga gwardya naton. Kiti agency gani mo. Amo na kung isabla mag-obra ka mo, ngita ka mo obra sa Bacolod o kung din man, hindi ka mo mag-agi sa mga agency. Direct ka mo dapat ma-hire sa company. Kaya kung maagi ka mo sa agency, dako pakitang agency sa inyo nga kamo nagatutoy-putoy ka obra. Action firing line. Amo na matuod, dira para tis may idea ka mo. Now, i-check nato na ang labor advocate abi kung ano giblang sitwasyon sa mga gwardya naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. May mga idea ni sila kami mga gwardya madi nga nagareklamo before. And di buenas kita nga wala nag-wild ang mga gwardya tadi. Action firing line. Ang iban nga mga gwardya tadi nagaagi sa husto nga proseso lad kadto sa labor, kadto sa mga labor advocates naton diri ngayo bulig ano dapat ang himuon. Pero kung isa bas hindi nato mapungga ng mga utok nila sini,
Pariyo to kahapon ti gwardiya sa may ideya siya what is life sang isa ka guard anong dapat nga himuon kung magamit isang armas luthang anong dapat himuon kung namo sining himuon niya. Action Firing Line. So mo to nahitabo kahapon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya Sir Winnie Sancho sang gawa labor advocate Makaksyon dalahi na ning gwardiya tanan nga labor nga may mga tinunto. We have Sir Winnie Sancho. Sir, good evening. Ayan, mayong gabi si mo no sa atong tagpalamati labi na gid sa mga security guard no nga nagpamati sa imong programa. Aha, nanami ang kuning isyu parte sa gwardiya kay concern tadi sa mga tawo nga nagatrabaho sang husto, nagatrabaho sang pila ka oras 24/7 ang iban diri gani pero nagabaton sang pinakagamay nga compensation ak sa Sir Wen. Ano giblang status sang aton sini nga mga utod nga gwardiya Sir Wen? You are right, Brian. No? I think one of the most exploited workers are the security guards. No? Mga blue guards kang mga iban white uniform. No? At any rate, it is unfortunate to think no nga ang ila lang ang status security guard and yet they do not have security of tenure. Agoy Kamanti kung imo padaluman ang ila sini nga employer kung ang layi ang aton nga subayon ang agency mo. Yes. Hindi kay ang ginagwardyahan nila no principal nga ginatawag. So I don't think no nga maka-afford ang agency, ang isa ka agency nga maghatag sang retirement pay no in the event nga madulaan siya sang obra kag in the first place hindi gani kasarang maghatag sang sang minimum wage no kay Brian, modesty aside, kadamo na ko sa nabuligan ng mga security guards ang una, iban na pabalik ko sa ilaobra, iban na pakorek ko man ang mga underpayment, no? Siguro ang mga security guard tungod la sang kaiwat sang obra, no? Unemployment, ti damo ni ginatulon ng nila balabag ni ang mga violasyon sa ila. Like, for example, ining kung medyo palareklamo ka nga gwardiya kung gina-assert mong imo nga right, usually nasuyaan ka sa mga supervisor mo, no? Kung suyaan ka na ganit, amo nang ginatawag naton bala nga ang rotation, ang rason nila rotation. Pero actually, kuhaan ka na sang lugar nga imo gwardyahan. So, ang gwa mo kung isa, it is equivalent to constructive dismissal. Kabalo ka, Sir Wen, I'm sorry to cut off you ha. Yes. Kaya kung isa may mga batasan isla daan nga mga supervisor nila kagi bala pulis-pulis, ang karakter na pulis-pulis man sang gwardiya nila daw pinulisan man nilang type man nga di man husto. Di amo nang discrimination. Kaga daw iniblang mga supervisor daw ka superior gid bala sila, no? Na because of their hindi man tanan because of their military background. Tinanad lang military nga paninggit mo. Karon dalon mo na iya sa sa mga security guard nga giban sa mga security guard gan may military background man paros tong isa nga naglingin ang ulo ya. Kay matyag ko Brian, ginkuhaan to siya pwesto kag floating. Tiyan mo nang siling lang nga constructive dismissal. Kay way magyapon kag ginsuyaan man siya guro sang iya mga so-called supervisor dira, kag hindi ni siya kagwanta, amo tong mo but he have to face the consequences kasi siyempre may mga criminal charges nga i-file sa iya mo. Pero nga kung man lang tayo na tagaan man nila, labot nga due process, ang Department of Labor dapat mangusisa. Hindi lang kaya ang criminal implications sang tao, sang gwardiya. Kundi ano ang root and cause, no? Nga ang nag-amuto siya kay may ginareklamo to siya nga labor problem mo. Yes. Iti dapat to si saon to kag hopefully it would serve as a wake up call sa may mga security agency. No, why taman tanan gid, we're not speaking in general. Pero sa akong dia experience sa Bacolod, damo man sang sa mga tag-iya sang security agency nga dagko ulo no? Matyag mo bala daw tungod nga man tawag na si Q mo. O
ka-discriminating dana. Tawgon mo sikyo, may ngalan man na siya nga tawgon mo yung sikyo. O, inabalang kung isa do kinali, sikyo daw muna bla, no? Masakit pamatian ni. Di ng dignity ang inatuwag man, where is dignity of labor? Ti atong hambal mo bla kay na Brian, nagtatrabaho man nila sa matarong mo. Ti sa ilaya, ang pagtrabaho nila, their only means of livelihood, amo na nga ginatitigan nila, and they are assigned to secure a particular area, and yet they cannot secure themselves, no? From the abuses, not only of unscrupulous employers, but from the circumvention of the law. Ako yung nabalaan ko gidya, bisa nagapamati sa mga security agency. Klabanan nga practice, Brian, 12 oras na sila mo. Yes, so wala yes. overtime. Kaya mangkutab, lada, bisan sino nga security guard. Aside from that, Sir Wen, sa nabalaan ko, daw ni sila ni day off mo, no work, no pay, ni sila kit hindi sila regular eh. Correct, no? Tani, ibutang nato na nga hindi sila regular, pero ang tanan-tanan nga benepisyo accorded to a worker, dapat ihatag sila. Like for example, SSS, PhilHealth, tibang kaungot ang ilang mga kwanta, wala sila sa remittance. So, in kaso nga, mag-retire sila sa ulihi, anong ila kwaon, no? None. So, I hope we will stop exploiting the security guards who are honest enough to work, no? Ang klabanan pa ni sila, pululaw pa ni, no? Yes. Karon ang aton nga pananaw bala sang kalabanan nga daw second class citizen niya ang mga security guard. Kay tungod sang ang lalisay da kung sa Brian sa laye nagasiling nga if the work is necessary and desirable to the business of the company, it should not be contracted out. Yes. Kaya mo na nga gin-contract nila ang contracted out nila ang security guard kay hindi kuno necessary and desirable to the business of the company. Ambot lang ayan kung sa bangko may bangko abing wala security guard abo ko ano matabo kasi adlaw-adlaw dapon sa da. Amo gid na kadako sang risgo sa ning mga security guard gayni pero kisa daw gina-discriminate pa tong mention mo kung sa daw gina pakanubo gid ini sila. Amo nang masakit dres dughan pamatian Sir Wen. Kagang matuod lang I think sang nagligad lang nga bulan. May mga security guard nga nag-report sa ako niya nga ang wage order number 25 wala pa ma-implement mo effective November 26. So nagligad pa na eh. Tisiling ko nga wala pa kuno ma-aprobahan sa Manila. Ay na, no man naman. Sang ila ginapwestuhan nga bangko. Ay tisiling niya sang isa siling niya ining ano man na sir hindi bala ining retroactive. Magani retroactive pero speaking of the implementation of the law eh. So kon wala na aprobahan sa Metro Manila sining bangko nga ini ko na naman company trabaho na sang ila sining agency nga ti anytime dapat i-pull out de sila way inyo ginpasakaan sweldo sa mga gwardiya namon. Kung may concern ang si agency. Correct, galing kay manti ni mga agency kapadikit man kamanti base da sunto hindi pag-renew ila contract. Tibisan nga muna nga way pamatag ang wage order number 25. Abalo lat mo anay. Kay base sinya sa kwan sa Mayo ihatag May 1 Labor Day. Lingko ang Mayo na, Mayo man hatag la, Mayo man hindi. May tani kon late ihatag ang tanan ang nagliligan nga mga binulan nga wala nila mahatag to dapat ihatag man nila gyapon okay lang na at least dagtingob. Retroactive ginaya, Brian. I-retroactive gina nila. Kaya kung hindi sila mag-retroactive, dako nga sa Bombay, no? Ako ya ginaulat ko lang, ngayon yung mga gwardiya are decisive enough no, to file a complaint or sena. Kaya man hindi man ko yung magpilit sa ila, kay karon kung magkinasuhay kami dagag sa ulihi, madilantar ang ilang trabaho, base basulon pa ko nila. Correct no? na. Di kinanglan niya kung desidido sila 100%. Ang willing lang. No, buligan ko ya. I am willing to help them. But then, talking of this, ang isa balaka to si apelido ito sa Manila. Si Paray. Nagsalampaw gid ang iyang problema. Yes. But if it were not, ako niya opinion as labor advocate, if it were not for an alleged labor oppression, the guy should not have done that. Tinapuno na to siya eh. Kita mo, gabuton niya na lang to ang pusel sang pulis kay mapatiro naman lang saya mo. Gani, sa pusila nyo na lang ko. Daw mo na, bla? Desidido na gid siya kay man, Brian. Kung ang tao bala, ipaman as no property, his only property is his job, his work. Till you take that away from him and his world will crumble down.
So, kaya man abihang balya sa iyak bataan, what will he tell his children if there is no food on the table? Amo na ang kwati, libugando ka to a certain extent nga mahimo mo mga bagay nga hindi dapat himuon. So ako nag-encourage sa aton mga security guard, tindugin nyo ang inyo diretso kag magtrabaho kamo sung mayo, no? Yes. Hindi magtulog na kung panggabi kamo kag madakpang kamo tinyo na sala. Si Santi ka ginayon. So sa natabo kahapon, Sir Wen, time na guro nga ang labor guro do the other job guro, no? Action na sila sa tanan nga mga security agencies, sa tanan nga mga company sa gina-applyan sa mga security guards nga ini. Hindi na ta maghulat pa may reklamo kay Tio. Kahapon isa ka klaseng example na to ginhimo sang guard nga to. That's right. Hindi tanan bagulaton nga mayari pag hindi nga mga security guard nga maglingin ang ulo, no? Kag mga stage naman. Yes, Kung pwede lang, inspeksyonan nyo abi ang tanan abi nga mga security agency. May complain o kung wala, no, dapat inspeksyonon. Kaya wala pa ko nakabati sang security agency nga nag-file sang petition for exemption sa Regional Wage Board. Grabe, no? Kaya mo siya, no, kasarang sila, Brian, kung kasarang sila nga damo ang nagareklamo sang underpayment. Nahadlock sila, Sir Wen, kay madulaan sila trabaho. Amo nang pinaka-basic nga nakuha, gid kag naintindihan ko kung magreklamo sila. Correct, kay Brian. Kapit sa patalim mo. Kapit sa patalim sila Kaya na magreklamo sila after that, nahigkuan nga lang, lakareklamador sila, palayason sila garda, din sila ma-apply next, kay mabutang na sa application nila, reklamador ni siya, dito ni pagbatunon sa isa ka company. Amo pa na tanong nga, balko gina-blacklist nila. Gina-blacklist nila ang mga security guard nga nag-file sang kaso, kag ang mga security guard abi nga medyo may isog-isog yung magpahayag sang ilang diretso. Kakwa, no? Discriminating. Kag kahapon, bisan daw ka-evil tong ginhimo niya nga kahapon, yung ginhimo act niya, pero ang result naman niya, kadako sa nabulig. Sa tanan, hindi lang security guards, tanan nga mga nagatrabaho nga under minimum wage ang ginabaton, Sir Wen, nga dapat stand up and mag-away against sa discrimination kag pagpanganubo sa trabaho, Sir Wen. That's correct, no? Kita mo tong tao to, insugal lang niya kabuhi. Tanaw ko yan desidido na siya nga mapatay mo. Galing kay tindi pation. Pero ang point ko lang nga when naman stand up for his principle, may violation man gid siyang lahi, no? Pero ako yan naga-admire ko sa mga tao nga mun abla. So that would be an example. No, sa aton mga utod nga labi na gid ang mga may mga security agency, respetuhan nyo man ang aton mga security guard kag tagayan man sila sang para sa ila para nga mangintayo yun ang lagan sa inyong negosyo. Sige, Sir Wen, imo nga panugyan sa mga security guards diri sa Bacolod kag Negros, kung may problem sila, pwede sila kakadto sa imo kag tuytuyan mo sila padulong sa duli. Sir Wen, go ahead. Ang gawa ya magabulig gid ya sa bisan sino nga mamumugon labi na gid ang security guard, no? Kadto lang kamo sa akon kag ang akon nga cellphone number aras tanan nga mga media practitioner, no? Yes. Ginatag ko man na sila kag hindi kamo magkadlo kay inyo na diretso mo. Alang-alang mga ang iban nga tawo ang maway sa inyo diretso. So kung if you feel that you are aggrieved kag kinanglan niyo magreklamo, file kamo sina. Kaya ang sina hindi pa na yakwan, Brian, hindi pa na sila nga kaso kundi para ina sa amicable settlement of employee and employer. So magpakabakod kamo kag hindi lang kamo magkalingkang, no, nga tindugan ang inyo diretso bilang mga mamumugon kay ang security guard isa ka respetado nga obra, hindi kay siling tanaw naton kay sikyo lang, no. Be proud of your work, love your work, and labor is honor. Isipon ta ang security guard naga-uniform. Respeto sa uniform, may mga patches man ni sila, may mga tawag sila, may mga names man ni sila. So respetohon tagin ni sila kay tao man ni sila. Yes, Brian. Sir Wen, salamat mayong gabi. Thank you and good evening. Yes, sir. Salamat, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, so kabay pang labor na ton diri, duli diri sa Negros Occidental kag Bacolod, basi may time kamo libot-libot to check man ga tindog-tindog man kamo da kag magpangusisa sa mga security agencies, sa mga company, sa tanan-tanan nga ginatrabuhan sa mga security sa aton di. Time na ni nga hatagan ta tiyan sa mga security guards ta nga mahatag man ang nagakaigo nga benepisyo kag husto nga sweldo para sa ila. Kay kung trabaho ti trabaho man nagyapon mo, no?
So, alas 7:25, check natin si Matinon Patrol with Action John Diaz Abi kung naka-interview sa interview sa guard, no? Kung anong reaction nila sa natabo kahapon dito sa Metro Manila, no? May nag-komentar ganito, ambal niya, may mga gwardya Abi nga ti bahala na bisan gamay ang sweldo, sige lang importante nga may sweldo sang sa wala na gid. Pero ti may right kaya human rights dapat di ipakig-away mong kinamatarong mo muna nakasimple man naton mo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Patrol Action John. Main ka sa Blay kag sa tanan nga makagson ang patroton ari kita downtown area na ibaruan ang downtown area nga dante pero tili ka namo sa mga guardyaman kag pulaw bugtaw ibandriya halindriya sa aga 24 hours yan kalabanan diri nga nagatrabaho pero check kung may mga problema sila may ginapatubang or agree sila hindi no Action Blay Action John. Action Blay Without name lang Action John ha kag ang ila siling agency kag ang company da aha. Actually, ini isa ganito Pili pabaloy pa rito ini ko kakulba. Hindi nga to na proteksyonan taman sila kay bago lang taghambal nga kung isa may makupog-kupog ang mga supervisor kag tagiya sa agency kay kon makatikab lang gwardiya nila palayaso nila dayon mo. Oo, galing. Ale wala nga no. Nang may gabi. Musta nang? Okay mo lang. Musta diri ang downtown area? Taway ka. Linong ka mataway. Alam ko to nung wala labot kung dali ka na, sign or sa piiban kapag yung mga, mga establishment, pila ka nagkikatuwig ka gwardya? Mga 46 years na. About, dugay-dugay na mag-gali action, 46 years, no? So, 46 years, no, may mga problema, kamo na tubang, so na sa inyong agency, sa ginaobrahan nyo, o kondo, taway lang. May aray, si Pulmin talan, tumugod pa nga, bakuan mo, smart ko rihan na nasang klinte, kag agency, okay na niya. Kung padalman mo, mo na yan. Ano mga problema so na usually yun yung natubang alawan si sweldo isang uli na pass up mo lang to may mga problema. Okay, magsiling ka allowance hindi on time ang allowance wala. Kisa ka delayed man delayed man kisa araman kisa kundi since istoryan lang mo masitol mo lang na. So kung ikaw pa makoto na tabo sa Manila no nga may problem sa with the establishment sa agency mera makuno may mga naibaluan sa ano. Pero ginubrahan nung is nagkatuso sa iya ginubrahan ako na stage sa pagdagan ng mga nag-obra. Kung ikaw lang taon, dapat nagkatulid sa punto nga muna para mahusay lang o hindi. Hindi ko rin na pwede. Kasi ang problema, imo na sa uli. Inalan, keso na imo on, ipaminsaron mo sa malawid kung makamayo ko sa imo, kung sa hindi. Amo na imo. You think first before you do. Ako, malas ng English. Amo na action dyan. You think first before you do. Balo kang problema mapasap na sa uli mo. Between agency kag kliyente, istorya lang kulang. No, ang pagka-gwardya pa ito sa iya, bali at maupod sa gwardya, ginencourage siya man. Ano man, sakto mo kina nga, kung may problema ka mga gwardya, mahugpong kita ka mo. Kung matipon ka mo, po istoryan nyo, hindi nga dadawin nga istorya. Kung mo paano kayo mga hostage ka, hindi mo na pwede. Nga maniro ka sa supervisor. Ang supervisor, mamastoryan na kag-kliyente mo kag-agency. What if, anong imo, kung ikaw ano imo, kung wala gid sila may action, ang imo supervisor, so hindi gid ma-istorya, ano nang pinaka-the best o mo bilang gwardiya? Sa manager mo, repair ang problema mo sa imo supervisor, ka mapatap na soli. Okay. Pero kung hindi na gid kaya, pwede ka mangurok halin, dira kay di mo na makaya, transfer ka doon, muna be possible na sa'yo. Natural mo lang na yan, hindi nga mang-hostage ka, madala ka granada, kag utiroon, hindi na pwede. Depende na mo kung ano sa sitwasyon, kung ano ang dasadang problema. Ma-sobrang ka in between kliyente kag agency. So, ikaw yung veteran, kanagit nga gwardya, di ka sa mga problema nga natubang nyo na, anong pinaka-tip mo sa mga pudluman nga mga gwardya, nga dapat sila mo may problema, may sila ginobrahan, may matubang din sila nga mga trouble, siyempre nag-duty, sila na dapat yun na mo. Una bis, kadong isa sa agency. Kaya ang agency makabulig na sa imo. Among inang imo nila. May experience naman yung agency, doon nagka-problema ka sa agency? So, natural na naman problema po, may storyahan nyo na. Napatap nyo natin, kung mapatap nyo, ang problema, masolve nyo na. Hindi nga mong padala-dala mo, buhat mo, amunin mo to sa emosyon mo, hindi na pwede. Kaya kisauli, mga suffer, ikaw lang na, ikaw man lang mga sauli, mga suffer mo, ikaw na kaluluoy. Ang pero pang kung pila ng agency nagyan mo, kung isip-isipon lang? Mga pulo na.
Security agency 10. Damo na for 46 years 10. Ang kakatabo is gamay ng bailin ka ginaubrahan mo ng lain-lain agency. Ka lain-lain agency, pwede sa dyan nagitiyan ko mga 30 years ako din. Okay, dari mismo. Anong rason nga nagasaylo sa aksyon dyan? Anong rason nga nagalain-lain ka kay lain-lain mo ginubrahan? Ang agency ga declare losses, amo na siyempre illegal mo sa isa kay agency. Another agency, o. Kung kliyente, ginagawa ko dyan po sa kliyente. Tungkol nga ako ang saligan ng gwardiya. Oo, mali nga sa buya kaliya, nagalain ang ngalan, kay ginabalik niya, kay kakaputo, ate, kakaperte. Ang agency. Ang agency, mo nakamalain naman ang ngalan. Then, pag-next naman lain naman. Pero is the same gapon. Ang kliyente, absorb lang ko sa kliyente. Ako naman sumayo ng mga gwardiya, no? Retirable akong daan, mga gamo ka pa. Wala ka na retire, may makuha mo. Kaya balo ka kung magsulog ka sa trouble, mabudlay magwa sa trouble. Diba, si magaling, hindi ka doon sa kupa. Sige, no? Thank you again, may gabi. Ang sobray na isa di ka gwardiya, ito na istorya sa may downtown area, sunod sa Makulod, ang nakuha na ito sa statement, no? May hangot naman diri sa iyang reaksyon na biko na ito may natapos sa may Metro Manila aksyon na Brian. Okay, sige. Salamat, aksyon dyan. So, para may sitwasyon diri sa downtown area, sunod sa Bacolod Ringkid lamang ang gabi. Rekta sa Matron, ang tagibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lain-lain ang sentimiento sa aton sa mga gwardiya. So ato sa iya, pwede lang gid maistoryahan kadto ka sa supervisor, kadto sa kaya agency nga situation dira. Hindi maglapot sa point iya nga magpang-hostage ti kay Manong ti respeto ginaton ta. Ang pinakadalam na istorya sa dito abi sa Metro Manila kung ano ginman ang ara sa utok sang gwardiya nga to ti respeto taman tumo. Temo to galing kadamo sa nagkaladalahig kahapon nga mga nag-shopping. Ang iban way kagwa mo. Pila ka oras iya nga tiner nila iya. Pila ka oras iya gaugta si ang mga pamilyas dalom ti syempre Granada blayang ginakwan, ginabitbit once kanya sumigabong ina sigurado gid damo gid kalapilasan. Action firing line. So sa parsang dole dapat na himo na sila trabaho nila. Hindi na sila magpa-cute-cute para kay tinagwa ng mga kamatuuran. Hindi man tuguro mag-wild ang gwardiya nga ato kung inantawag naton insyakto lang ang tratar sa ila abi. Action firing line. Kahapon gina-question pa sang publiko ang kadugayon kag ang mga negotiations nga ginaobra sang pulis, which is ako mismo galibog ulo ko. Kay kung ako lang palantawon sa ako nya paglantaw, the best atong ginhimo sang pulis kay nga way gini ipatay. Hindi tayo magdali-dali iya ka para lang gid kuno dasigon himuon si sak oras tungas oras tapos ang istorya no. Ang pulis nga panilag na sa sitwasyon mo. Nga dasigon mo to yaman for what? Kag kung dasigon mo to sumigabong ta karon ng bitbit nga armas kag granada to nga may mabulig ang kadasigon nga may way sa may mapatay. Pero daligid lang. Pa-explain karon tagid bino na tabo anong sitwasyon gibiyabe. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sa Bacolod City Police Officer. Good evening. Action Bayan, good evening din no. Mayong gabi sa tanan-tanan sa bugos niya katapos sa radyo sa staff and management kan sa ato mga pinamangga na mga listeners on behalf sa aton na City Director Police Colonel Attorney Hinidinya sa tanan sa liwat mayong gabi gid. Ako sir ga respeto gid ko sang mga opinion sang iba naton nga mga utod man tawo, opisyal, simpleng personalidad sa natabo kahapon tubla nga standoff dito ya sa Metro Manila. Pero kung ako palantawon, way ko iga pasipsip si imo sir ha, kay gina-interview ta kasubong. Ako palantawon niya, amo tong pinaka the best kag successful ato nga negotiations kinambal ko na isa lang napilasan kag wala sang may nagkalamatay. But duro pa mga kritisismo nga nabaton sang PNP. Pero sir, ano giblang procedure sang kaangay sini nga sitwasyon, sir? Yes na. Action Brian, ang tawag nato nga hostage crisis management. Mo na siya gina-amba naton. Magsiling kita nga crisis management, actually Action Brian, no, para sa atong mga listeners. Duwa ini sa klase, no. We have natural mga crisis, no, mga natural phenomena, mga bagyo naton, and they are all crisis. Pero may ara man kita nga human crisis. Isa diri ang natawag nato nga hostage negotiation. Isa sa pinaka-komplikado, isa ka sa mga pinamama nato lang
nakabang nga dugay gid man actually pag may mga hostage crisis. Considering niya tanawon ta hindi niya simple diri nga ginaobra naton, may negotiation kita. Yes. Kag kung magnegosyar kita, malawig ina siya nga proseso action raya no. It takes patience, pasensya ang kinanglanon dira naton. Amo na ganin ga-establish kita sinasang incident command system. I see. Kung inyo makita na pati gani si Mayor Zamora ato dito kay kabahin ina sang incident command system or ICS ang aton nga mayor kung may mga hostage negotiation po sa tuod lang action Ryan hindi kita gusto nga may area hostage crisis kaya kanahambal ko na very komplikado yes. ang sitwasyon. Hindi no? mo na kontrol ang tao eh. Yes, action Ryan. Kag kung may mga reklamo nga kadugay tandaan pa hindi ni saya pelikula no? This is actual ni siya action Ryan oo kag tandaan man naton nga aton pinaka-concern diri nga unsa pelikulan kakapatay no ginatiro ginasnipe ang aton nga mga hostage taker but sa tuod lang ang aton gina-concern nga maluwas ang tanan. Yes. Ang gina-hostage dira at the same time ang hostage taker nga aton dira yang pinaka-concern kabuhi. Higit sa lahat ya buhay mong hindi mabayaran ang kabuhi sang isa ka tawo. That is why gina-address ina naton may ara kita incident command system. Sa dira sa incident command system hindi na dira ya kapulisan kabahin dira naton nga LGU ang iban pa naton dira ang mga departamento sa gobyerno pati Bureau of Fire may mga doktor kita pinanglanon during sa mga emergency na asipat nga na interagency ka katabo sina as part of kinahambal naton nga the whole no kung pwede lang a whole of nation approach isa may mga pare pagani ga intra dira kay isa ginapangayo sa mga hostage taker may ara dira nga kung sino ilang madumduman kay ining nagapang-hostage actually totally depressed na ining sila amo lang ini nakita nila nga solusyon sa ilayang problema sundayan. Okay, gin-mention mo ang ginapangayo ang demandya kahapon ginhatag sang PNP isa na to ang gusto niya maghambal sa microphone kag magpapriskon in front of the members of media. Pero gina-criticize pa na ano mo na yung pulis amo na ni sitwasyon ginpasugtan pa nilang magpapriskon ti demand gani sermono kundi ginhatag para at least masanagan siya pero without knowing himself nga ginalantaw na to siya kung paano siya gapuson. Sakto man sir? Exactly action Brian. Actually, sa amon nga hostage crisis management courses, we have different technique, no? Madamo dira sang mga pamaagi nga kung isa-isahon di man naton ning i-detalye sa inyo kay basi amo man gamiton kung amo naton Brian. Actually, ato nga mga demand pwede mahatag ito mga imposible nga mga demand. Kung pwede yata, kung kailangan preskon, nating tulos kaysa matuluan kita sa kabuhi. Dira. And that demand, sir, and that demand is part of negotiation. Yes, exactly. Sakto ka dira. Mahatag din nato, hindi man Ilocano, kipangayo sa ato dito ng speaker, diba? Sundayan, Yes, Laila ko mangayo. Kaya ko nabi coronavirus, nagmabudlay na naguro, no? Ideahan man na niya po ng Brian again. Ina nga mga tao kuan na inaduman na paminsaro nila. Kung hindi naton sila pagbuligan, mas mangin madulom angin mangin paminsaron sila, mas mangin violente, makaluluoy la nalay kung grada ginakaptan sina Brian no kanako sang mangin casualty na to madamo makaladula na. Basta kaya lang naton na ihatag, hinahatag ina naton as part nga tawag naton nga negotiation technique ina siya action Brian. So sa natabo kahapon nating to criticize, wala dapat sang basulon sa part sang otoridad naton sir. Yes, ako mismo nagasaludo ko sa ginhimo sang PNP dito. Sa inyo sir paglantaw goods gid to no? Yes, isa sa makabig naton nga successful, very successful nga hostage negotiation na tabo. Pila ka oras, I think almost 10 hours to pag-istoryahanay. Kung inyo makita, sometime nag-press con siya, nakita mo ang iya attention ara sa inyo sa mga media.
So, wala nakita iya atensyon nga ang nagapalibot gali sa iya nga nakasibilyan, mga pulis na. Amo tong hambal ko kay na gani nga way siya ideya nga nagapalibot to hindi na to yung mga shoppers to kundi mga intel na to tanan-tanan kag mga otoridad. Yes. Kaya actually ang tawag naton mula basta ang nagapang-hostage mula Action Brian. May kanya-kanyang technique kita gina-apply dira. Yes. Ang una-una bis natin ginapaistorya da mga pamilya niya, ang mga nakakilala sa iya, mong napaistorya naton. Kaya ginapamangkot man ito natong problema. Ang problema ng Action Brian, na actually amonin po, isa sa mga kakomplikas ang sitwasyon, kung ang nagapang-hostage, may damage na o kung nagagamit ng illegal na droga. Ako nagapakomplikas ng sitwasyon kaya iya sa tutuod lang kabudlay sila igili sa ila uncontrol na kaya pamentaron sila o may damage na sila ya Action Brian. Correct. Pero may nagmono man to nga kon naghimo pagin sa ibang nga kalakasan may mga sniper na ginman galito nakaplastar sir no? Yes, actually pinaka-last resort na naton hindi kita gusto nyo nga magaresulta kita ya sang tawag nga madugoon niya nga sitwasyon niya although luwas naton ang ginapang-hostage sa nahambal ko na nga as much as possible no sa kutob sang amon nga mahimo we will save all life no wala ni dapat manulula sa aton mga gina-prevention nga ginapang-apply sang aton nga mga kapulisan. Amo pinaka-concern namon mostly sa aton ginaobra nga mga law enforcement activities Action Brian. Sige. Sir, sa ila to sa mga pulis dito dira sa imo kag sa inyo tanan-tanan do pangamuyo ba saludo gid kami sa ginhimo nyo kapon sir. Salamat gid, congratulations sir. Yes, madamo yan salamat at least na maski pa paano napakita nga may mga improvement no sa aton nga mga police operation. Okay, ari sir gamay lagi ni background kabalo ka last 2010 August 23, if madumduman mo sa Rizal Park, ang hostage man to nga nagpatay sang siyam gidya ka persona tong bastobla. Yes, ang sa Hong Kong tong mga tourist. Yes, oo. Na isa sang desperado dito kabaro taman. Pulis may to. iyaman pa nila pang obra. Actually kadamo dito sa mga lesson din. Although nga it's a failure, a big mistake no sa aton sa labi na dito PNP no. Dito ramo kita sa mga lesson din. Actually nagtanda din man kita no. At subong na apply sa subong sa bayan. Amo na ganit history is history na but we learn from our history, no? Ginbato naton is not a total failure, but as a challenge na the next time, we must do something to improve, no? Kung may mga hostage crisis na magkahanabo sa bayan. Nakitaan ko ganing na diferensya, ang ginauyatan sa Tony, kung di ka magsala ni, i-correct lang ko sir, kung nadumduman mo pa, Rolando Mendoza, amaning nag-hijack abi, sang tourist bus, kaya ginuyatan niya to, daw may rifle siya kag caliber 45. So kung isipon tagid mas bulubog atong kahapon kiti Granada isang bundak mo nanto damo gito ya magkalating kaya sir ano? Yes, Action Brian no. Ang nambal ko lang ito at least no kay ang gapang hostage to daw hindi ya addict. Wala na gagamit ng illegal nga droga. Kan ano kanya consider tabla nga Granada na yan mo. Yes, kulunbaan. At gusto mo hindi mawasaan ginataya illegal is and that is why nga ang ginapangayo niya ginhatagid nagfunction gid ang tawag naton nga command system nato nagfunctional ang mga tao nga na involved na tawag naton nga crisis management team nag-opera nag-meeting din tanuhan din sa Action Brian. Sige with that Sir Pico, salamat sa additional information kapag pahangop mo sa aton sini mga listeners sa mga gabi kag diri man sa Action Radio Bacolod. Mabuhay ka sir. Yes, mabuhay po kayo, Action Brian. Again, no, on behalf sa ato nga City Director, Police Cadet at Nininyas na sa inyo tanan, mayong gabi, mabuhay po. God bless. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, so Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Basta muna, why isang napatay, may napilasan, isa, pero hindi na malain nga na negotiate siya nga wala sang grabe nga nagdanaw nga dugo dito. Suliton kong August 23, 2010, ining isa ka policeman nga nag-wild kag nagpang-hostage sining tourist bus ang Hong Kong nga nag-result iya sang siyam ka mga nagkalamatay gidto kag lunsay mga taga Hong Kong action hands.
Kamadong dumanyo ba, naglasay gitong Hong Kong sa aton din. Ay, no klase, pulisan sa Pilipinas, mani, kabalo sa nimo. Ti ambal sa pulis, hindi man natin makontrol ang utok sa napang-hostage ni. Kung pwede talang i-remote na siya nga, matabo tong siyam ang patay kag damo pilason, wala man. Kali kita mo na itawo na siya mo may kagalingon nga kaisipan. Pero kahapon, mayo to kay tanang nga demand niya ginhatag, so na-control based sa mga demanding niya. Kaya kung wala mo to ginhatag, kaya dong ginura-ura to nila, sigurado ko hindi lang kay siyang patay to, daw duro patay to. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:45 ang una ton nga bolyada sa mga gabi, nadulong sa aton sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ining Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon, ang pwede gid magamit naton aga, udto kag sa gabi. Kag ining Santon Plus kag Mighty C makabuligid sa pagpahilayo sa naman nga size sang balatian. Action firing line. Pagbalik naton karon mga aksyon, gusto talang ipabalo sa mga kapulisan naton, no? Ining may connection sa illegal nga droga diri sa Negros Occidental kag iban pa nga balita gikan sa Nokpo. Check taman karon sa Action Eden na Boso gikan sa Nopo subong nga gabi. Las 7:46, standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na. Ginendorso man naton sa inyo maka-aksyon ang DTX 500 na maning nagapanubo sa level sa sugar sa isa ka tawo kausa sang diabetes pila ka na. Kompleto man ni sa management liver detox kag iban pa nga makabulig dira sa aton sini kaugalingon ang DTX 500. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alright, before pa sa report ni Aksyon Eden na boss, so may gabi lang kay Valencia Kenneth, araman si na Joliamados. Good evening po, shout out lang sa family Isliamado. Isliamado niya Gligoro, no? Sige, salamat. May gabi man sa kay Heaven Heaven, ara naga-monitor si Millie, no? Araman si Inting Biboso dira sa Celine Homes, si Baliad por Adeline Araman, may gabi, Kasimanwa, originally from Morsha, watching live from Bulacan, salamat. Orlando Semiliano, may gabi to all the Action Radio Bacolod, shout out family Semiliano kag family Jimenez, dito sa Kalinog, Capiz. Monitor gig ko always from Zone 4, Butong, San Pedro, Binalbagan. Trixie Boso araman naga-monitor this time. Bao mga dipasahe nga mga naga-pedestrian ka na gid ka kuyampad man gihapon. Tanil T.O. kag bitaw, bantayan nila laban ka ipit de pedestrian. Ay, way kagid lauman niya sa mga salakyan nga mga huros-huros iya diris Bacolod. May na private kag kwan di pasahero nga pinagusto lang, na. May gabi kay Bonjo Campo sa Maaw. Araman si Raymar Hicano Haliasgo. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Tamiya ko lang dahil family Haliasgo. Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag si Bitoy. Salamat gid sa pag-monitor sa Nimad Tinion. Mary Jane Salodares Araman, nag-monitor man sa Lodares family sa Pontevedra. Si Neri Ermio, salamat. And nag-monitor man si Josie Magbanwa. Security guard, an evil act with a good intention is still evil. He wants to be heard pero sala nga pamagi Japon. How about ang trauma sang hostage mga higala? Just saying. Narespeto ko na indang imo sining opinion, ano? May gito na problema. Alright, si Inere Ermio sa may abonan, salamat sa pag-monitor. Actually, daligid lang nga. Jocelyn Kalamaan na raman, Jo Marie Pormentira, Jenny Perez ang Binalbagan, salamat. Lisor Yunis, may gabi shout out lang gali si Chelsea, Biloria family, yung gabi sa tanan, salot gig ko sa SG. Smart Rio Salcedo naga-monitor, Steven Raglan Oriol, good evening Action Bray, monitor kami nagli sa Barangay Saysa. Liog shout out lang gali kay Tatay Putot, halin niya aga hasta sa gabi pamati, salamat. Edwin Pineda, salamat man. I agree security guard ang may manubo nga sweldo kay kaagi pana sa agency. Si Kim Rosalina naga-monitor man sa Tangob, Patamyal family Udtuhan. Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Maricel Aribalo Bindol, si Gams RSP naga-monitor man. Duli pa, pati ang LRC ko, no?
Ayo dipot. Baligya nila kaso. Si Tox. Philip Laurenti, salamat sa pagmonitor. Las 8:05. Provincial Capital Reports. Ari na mga balita, linog kag ibanta with Action Eden Abuso. Action Eden. Action Bri, good evening. I-action mo. Kalma lang tingog kay do ka laing sang pamatsyag. Ikaw? Kipangaduhan. Ay, okay lang. Carry lang. True. Oops, Basta scary, servisyo oops. gyapon sa publiko. Mao servisyo sa publiko. Ang amo sini nga mga balita, i-plastar tagid na. Linog na. Correct, Action Bri. Kaya may assessment man yung kada tawo. Ang assessment, Action Bri, no, sa mga engineers, kag Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Pero ini sila nga mga tawo, mga titulado. Correct, Nga Action nag-assist. Bri. Yeah. Hindi isang nag-aulo assist lang nga way gid titulo. Hindi man pwede, Action Bri, kay para lihitimo gid mo. Di dapat taga-MDRRMC Action Bri, kag mga engineers kid ang nag-inspection sang mga building kag buluthuan Action Bri sa Banwa sang Tuboso bangod kumadumduman ta nakakabatsyag to sila iya sang linog kahapon nga adlaw. Pila gani? 5.7 actually Action Bri no dito sa Leyte, pero intensity 2 diri na batyagan sa Bago kag sa Tuboso. Yung Action Bri, pagka-batsag din sa linog, nag-announce si Mayor Richard Hauhoko nga ipaiway lang na ang klase. May class cancellation. Mga luyag niya nga ipa-check ang mga buildings, Action Bri. So, mga ilang munisipyo kag ang merkado. Mga nga siyempre, mga hindi mo ni mabalaan Action Bri mo nga mga kalamidad bala kon matudo man abi kon hindi tiluyag niya nga mapasiguro gid ti suno kay Mayor Hauhoko Action Bri base sa assessment sang ining mga lihitimo nga mga engineers kag MDRMC durable kag mabakod ang mga school buildings Action Bri, so wala sang dapat nga ikahadlok. Kag mga bulk intensity 2 siguro doon digin man naman nakabaskog Action Eden mo ada. Dogin tiklod ka lang guro gamay Action Bri. May panang itiklod ka gani nga may force inilang kay itiklod ka sang baba kay mas pero sa ina, no? Correct Action Bri. Ang ginagadulot na imo. Dulot na Pero kagapon Action Bri. Ginpa-check niya dayon ang 30 ka mga buluthuan sa mga banwa pati na ang munisipyo kag merkado. Suno sa kay Hauhoko Action Bri, may mga minor cracks lang nga nakita ang mga engineers kag wala man sang major repairs nga kinahanglan ipatigayon. Ipathag ni Hauhoko ginpatigayon ang inspection bangod luyag niya nga mangin safe kag hilway ang iya nasakupan, ilabi na ang mga estudyante kung nagaluntad ang mga kaangay nga kalamidad. Kagamo gini dapat para advance bala hulaton mo pa yung mga rusbak kag may magkalatakloban da kung pila ka makabataan antes magpa-check Action Eden. Correct Action Bri. Amo to balang yung picturean mo sa naiwigan nga Domingo. Dito sa may bridge to balada mo to balang comment Action Bri mo, no? Oo, nalipat ko to mga muno kagabi. Sige, tapos mo replay na karon sa tingog kay munohon ta na. Pamatian na to Action Bri si Mayor Richard Hauhoko. Mayor. Si Mayor Hauhoko. Okay, go ahead. Mayor Hauhoko. Action hands. Action Eden, sige, ito ginahulat na si Mayor Hauhoko. Arena. Nalagi lang kayo loading pa di ko, no? Dali lang kayo gina-check pa. Basta linog niya, ang gina-istorya naton dito sa Tuboso. So may, hindi pwede makwan. Alang-alanggid. Sige, proceed sa basta mo na ang sitwasyon sa Action Eden, ano? Correct Action Bri. Pero nagbalik na ang klase kagina. Normal na. Normal na ang klase. Kiti safe naman, assess naman nga safe ang building Action Bri. Di wala na sang problema. Sige, proceed sa isa ka balita. Okay na Action Hands. Sige, Matian, tabi si Mayor Be. So far, okay naman. Balik na kami karon sa klase. Pinisigurado ko lang ito kagahapon kay iba na mga classrooms na medyo daan na gid. No? Ako na hinumduman siyang una nga itong pag-agi siyang Yolanda, may isa gid kami ka two-story nga why na gid na klasihan kay na declared man po sa sang una sang provincial engineer nga daw hindi naging safe sini
paglinog nanigurado lang gid ko, no, para sa atong kabataan. So far okay naman, mga minor, may mga nag-cracks man gid pero minor man lang. Hamba sa reports sa MDRRMO office, wala man gid major pero gina-double triple check ko pagit sa engineering. Sa dugang pa naton nga balita Action Bright, ginpahayag naman iyan ni Governor Eugenio Jose Lacson nga iya na ginatugyan sa mga local government unit kundiin nasakop ang isa ka pantalan nga among magadesisyon kung dumilian ang mga foreign sea vessels nga magdungka sa mga port diri sa probinsya sang Negros. Tisuro kay Lacson, hindi man kinahanglan Action Bright no nga gilayon iban ang ini nga mga barko mga hindi man luyag sang tanan nga maapektuhan ang trade. Kag importante lang suno kay Lacson nga kung magdungka kung magangkurahe ang mga nasambit nga barko sa probinsya Action Bright. Action Bright. Ano to? Dalom ba? Ano? Angkurahe? Naga-anchor. Sige, go ahead. Grabe Tinagasunod dapat sila Action Bright sa protocol. O kung pagsulundan man sa Department of Health, agod nga malikawan Action Bright no, nga maglapta o kung makasulod ang nagapadayon sa karon nga coronavirus disease 2019. Kay ti kung madumduman ti Action Bright no, diri sa syudad sa Bacolod atong nagdungka di ba ligad nga cargo vessel. Why to kadungka eh? Wala ka dong Action Bright kaya sa layo pa lang gali nagpapanawag sang EO si Mayor Bing. Ti ginpamangkot na si Gov Lacson ti hambal niya depende na sa gihapon sa LGU kundi sakop dirang pantalan sa ila man Action Bright nga pagdesisyon kag pag-assess man sa sitwasyon. Ako believe ko to kay Mayor Bing nga wala yagid gipadungka bala. Imagine mo na sa kayto 15 ka mga Chinese national way man tayo naga-discriminate sa ila pero ang aton niya seguridad malang nimo. Correct Action Bright kay ti travel history daan sa China gito ya. Ti wala na naghulap Action Bright nga base bala kun may palayo lang base may mga makapalapit didto kag makalaton Action Bright kun ano nga sitwasyon. Ang travel gani subong alin sa Pilipinas pakadto sa iban nga pungsod pagpuli di sigurado ko i-quarantine gini sila dapat ya. Correct Action Bright kag may ginana na tiro-tiro na dan tagtang mo. Oo, na tiro-tiro na. Kung may battery gina manual pa butang sa inok. Ano ganing normal Action Bright daw 35 35 point something. Oo. Tiko mag 36 ka lang ida gani tiyambot na simo. Bahala na ka muna. Ti 14 kadlaw dan Action Bright. 14 kadlaw gid daan nya kag kun di malason ka mag-positive ka susko Ginoo. Tiya mo ginang budlay Action Bright ka pero kabay pa nga. Wala lang Action Bright kay ti dapat muntat na ning paglapta sang COVID-19. Lagaw pa mo da. Pamatiyan natin Action Bright si Governor Eugenio Jose Lacson. You know, most of these foreign vessels kasi are cargo vessels, meaning there's trade. Okay, so I would leave it to the LGUs who are hosting these seaports, no, to decide what to do with cargo vessels, no. What's important for me naman is that if they dock here within our province, yung protocols set forth by the DOH will be followed as far as the crew of these respective vessels. Okay, as long as that is followed. Pero we don't want trade to be affected. Like I understand that ship was carrying fertilizers. We all know naman fertilizers is needed here in the province, or other products, no. So I don't think we should outright ban them, and which will affect trade here in the province, and that will affect our economy. Amo to Action Bright, nagadepende na gyapon sa LGU, kung hulapon pa nila nga pareho sa bridge to nga may madisgrasya, o kung manotice ang iban ima po sa social media, amo ang pag-action Action Bright. Inangatikang galing kiti may ginagauyat sa kada LGU naton tinchakto man nagirimo to ni Gov Lacson, no. Depende na sila pero kung kinanglanon guro Gov ang imo siring advice man si Mayor pwede gina-advisean nga hindi lang anay no, pero at least makasigurado kita Action Eden kay kabalo ka hindi niya lahog iyang balatian mo subong ang patay sobra na 3,000 sa pinaka mainland dito sa gina-original gingagin sugdan sini mga 3,000 sobra na so hindi malahog-lahogan, that's why nga ti manigurado gid dapat kita.
Importante action bray, naga-work gid hand in hand. Nan, kamot sa kamot, no? Nagakapyutan na gid dapat action bray. Kiti syempre kabudlay man nga ang isa lang action bray no ka LGU nag-obra, wala naga-cooperate ang iban nga mga LGU. Ti kabudlay man gyapon action bray kay tulupaday man ang mga banwa kag syudad. Yeah, yes, amo sina. Ti ano gid bi kada kong Negros Occidental how? Oo. Kung magdungka sila karon das pulo pandan abi, daw hindi sila pwede na do kay daw dako man yang barko ka China no, kung barko nga mga foreigner ba mga foreign vessels no. Pero ti mga San Carlos, do duwa man lang gid pwede sila dungkaan nga drag ko gid San Carlos and Bacolod malang ano. Correct action bray. Ti kung Dalaba Oriental ti Dumaguete man pero ti tupad laman gyapon sa action bray. That's why nga stricto man ang monitoring kay even ang aton gani nga mga otoridad ni kapatigayon man action bray no. So security gid nga pagbantay para hindi gid makasulod kay ti syempre pagtulok mo action bray sa isa ka tawo do judger kana karon nga ay may sakit sa judger. Kagina may nga anchor ano tong isa to anchoric ano to? Mga bag-o na. Ano tong isa to? Ancorahe. Ancorahe? So ba mga ginger ka naman niya? Ang mga ano? Ano to? Ano to yun? May lang way ma-anchorman, no? Best anchorman. Best pro naman na black. Most valuable player of the year. MVP. Basketball lang Go, yeah. Correct. Congratulations to everyone. May nananadan. Dire kita. So muna mayo gid nga tikang pero dapat careful kita sinya. Kadelikado gid sinya action na Eden ano. Correct. Mera gani gambal nga sa una do man gid kita may mga direct flights kita from Bacolod sila International Airport padulong sa iban nga pungsod. Pero subong do nalipay kita nga way isang direct nga flight no. Mga connecting lang kita no because of coronavirus ngayon no. Correct action bray kagang iban nga ni minsan ano ka gusto nila nga malagaw. Pati na balaan nila nga may amon action bray na pilion na lang nila nga magtulog na lang kapag kaon sila balay action bray para malikawan kiti hindi niya laglahog action bray ikayang lawas ang ginaistoryahan. Gani man ano pero salamat giging padumdum mo kutubla ko di Domingo to naglabay kita sa may ginreklamo gini mo sa Action Radio Bacolod Action Eden ining buslot sa may Taytay dira sa may Lacson Extension Block. Oo, kon hindi ka shadow familiar mga friends naton dira mga listeners naton sino katoltol sa Goldenfield Complex dira sa likod sina dira may ara sang way dira nga pwede ka kalapos halin diri sa may Takuling area dito sa Alihis nga mag-agi kasi nga extension nga Burgos ni may Taytay dira imagine mo na nga kalaba sang buho sang Taytay Action Eden nga pwede ya magsulod ang isa ka ruweda iya sang motorsiklo. Dugay-dugay na nagali dira ang Taytay gali inang made by plancha na bla nga damol-damol anong tawag sinaman? Daw steel na bla? Pero may Action Eden. Yes, direction ba yung tawag na ganina mo aswang-aswang na nga Taytay da mo. Aswang nga ahaw? Kini ka wala do horror. So may buslot nga may sandua pa ka ruweda igo gani mo. So, Domingo, sang ginlitratuhan sa Action Radio, ginpost nato sa social media, ginulan sa pagkamalaot sa mga motorista mismo, labi na ng mga motorsiklo, bla. Kaya mabulasot ka di, basi mapatay ka pa di kung maalang-alang ka di mo. So, Domingo, ginpost naton sang aga, pagkalunes, nagbalik ka to, may baral na Action Eden. Actually, Action Bray, pagkagabi, ito sang Domingo, naglabay ko to. Ara na? Ara na to ang do baral na bala. Galing kang ginbutang nila ka very poor money nga baral. Kaya nga aman, butangan mo lang ya sang yellow line nga iya ka police line na bla. Kag duwa ka ginpatindog nga daw ang tawag selection diyan pulo posting Anong pulo posting butang na ni Aryo? Sa kilid. Anong tawag sini? Nano man klase? Apol, na mo na, Tigin butangan nila sang amula na do kabilog, kag police line, amo nang tukap nila sang sina nga Taytay ngayon, kadelikado sila. Ipabalik. Hindi lang nanay mabulasot, Yoro. Hindi lang anay mabulasot. Kapos isa pa dikit-dikit, lao, inablang antes ka makalikaw, nabulasot ka naman yapon. Ako sa ganyan ba sa ibang Action Bray nga, hulton pa nadaguro nila.
nga may ano naman black sa may aksidente naman Gani, bago naman aksyonan. Ti kabalo ko naman nga ti ang mga bashers kumbaga action braya ginaiyak. Ti syempre mga motorista nagapinamangkot man kun nga amo na dira ang sitwasyon. Pero ti may mga ga-comment man to. Nga mga ginaumpisahan naman to action bray repair. May ara sa puntada nga may tisan upa na matapos iya nga mag-repair sa overnight. Basiga, schedule sila kung mga kagahos. Oo, kaya isa pa, basang kontraktor da, may man matapos, may man hindi. Pero subong tapat yung tukapan nila da sang plansya, da nga lapad-lapad man, nga way gid buho, blahaw. Susko, butangan nila sang police line, nga daw ato blang may napatay, di daw mayroon maging luthang, di iya. Nga daw ginapaabot, may magabot ang suko, action eden, ano nga sitwasyon, sila butang na daman, uya-uya man sila, abi magabot. Action firing line. Ipakita mi lot action JM be ara na. Kay pati ako galantaw ko. Dako nahuya sang ubra nila ini. Ara na. Ara na lantaw blang butang nila police line ho. Na kita mo action eden, kita mo da. Correct. Te, bongga no, importante guro action by da na hindi lang dara mabulasot pero hubog. Kapigado nga klase kapag ubra no. Way ay gid no. Parang kang istorya, hindi giniya amo ya pila gibing welding abi dahaw. Weldingon mo dabi pila karag isa karag guro tapos ang istorya mo. Sa butangan mo lang sang pulo posting nga gamay kag police line. Oo, ang buslot nga ini. Sus ko. Tindugan na lang to action braya. Gani may ay sus ko do hindi ko ma-imagine ang utok sa nagbutang sina Action firing line. Do pareho sang utok sang kilala ko blang nga kunway ka. Ano to niya kabla ya? Lain yo. Utok do isa ka piknet gro. Action firing line. Turn isa ka piknet do munggo. Turn between two lovers. Actually din salamat gid sa time ngayong gabi. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Lami ako bla sa amo na kay duway na bla additional bla daw rekta bla no do gapamati lang ko. Gapamati ko bla sa DCRH bla pagambal sang anchor nga sila ni sino na yung mga anchor na to na bla. Salamat gid way na sugpo na rekta na end up din. Di mo nang nami action eden no. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Tuntag gid si Bayo. Biyaan niya ko walang paalam no. Gistorya pa ko siya no. Babay na sa no. Boss ka lang kay Lucion tani boss ma. Alright, sige no, salamat gid Action Eden sa imo sining balita sa buong gabi. Balikan ko niyang taytay da sa Burgos extension niya sa likod sa Golden Field da. Kwan ko na ni Purok Halublaks, Barangay Singkang Airport inadira, no? Salamat gid man kay tingin butangan sang baral pero ang pagbutang hindi gid mo. Action firing line. Pinigado gid nga huna-huna sang pagbutang I'm sorry the term use the term K pero mo gid man tuod mo. Sa mo nga kadelikado sang sitwasyon, butangan mo lang sang police line kag tulutindog sa duha ka poste nga gamay da. Tapos ang istorya. Action firing line. Abi palapad man kita sa aton bingahan na hibalan abi. Medyo palaparon ta man ang aton sini huna-huna kag kwan abi pagplastaro sina abi. Kay para inas pumuluyo. Kon gina-preparahan gid man ang rehabilitation kapag repair sina. Tiyang pag-repair sina pila ka bulan para butan tabi 2-3 di nga madala gro mga isa ka 6 bulan eh. Butangan nyo lang na sang police line sang 6 ka bulan o kung isa ka tuig. Action firing line. Ay na ano nga sitwasyon iniman. Abi isip-isip man tabi. Action firing line. Para man mapuslan ta man ang aton sini ka dalanon di sa syudad sa Bacolod. Timayo man na ka gina-repair gani mo. Ara na gani na plastar may mga kabilya na sa kilid. May fabrication, gina-fabricate na sa kilid. Pero ang buslot ara na da dapat tukapan ta mas temprano pa. Action firing line. Las 8:24 ang aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon ini pampabakod sa immune system sang isa ka tawo plus ang Life Extension Coffee Mix naman pinakaunang kape nga meron sang Vitamin D3. Pinitanan mga produkto sang Life Extension Philippines nga imported halin sa ibang nga pungsod gintun-an sang maayo antes gindala sa merkado. Diri sa Bacolod mabakal bisan sa din nga botika or pwede ka makabisita sila sining klinika sa GA Stephen Building Lacson Street
Sa unhan, Lacson, Burgos ang pinakahapos din nga tultulon. Libreng consultation sa mga medical doctors maka-aksyon sang life extension vitamin D3 kag life extension coffee mix mga kaksyon. Pagbalik naton karon pawatita sa inyo interview naton kay Police Colonel Romeo Baleros may koneksyon sa mga obis nga mga kapulisan. Kag subong man ini mga chief of police nga may direktiba karon parte sa illegal nga droga diri sa Negros Occidental. Pagbalik naton, aplastar naton, standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon ka muna ka pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:32. Ay gina-endorso ginaton sa inyo magka-aksyon ang habon, pampaligo, pampakinis ang panit, pampadula, katol, korikong, baho, kagkaspa, muning Zanton plus herbal soap mga ka-aksyon. Ang balanyos nyo naman niya nga makapadula, panuhot, butod, palanakit sang likod, hawak, tuhod, ang inyong sininga tingkoy, abaga, ulo, kag iban pa. Zanton plus herbal oil naman ang kinanglan nila. Las 8:33 mga ka-aksyon. Action Firing Line. Nalagi lang manamyaw kita, gamay gid lang sa aton sa mga mensahe. Action Brime gabi. Always gid ko ga monitor sa imo program kada gabi. Si Dolor Catino ni Barangay Nagasi, La Carlota City. Salamat gid. Action na Bri, good evening. Mga tapasiro ko di grabe gid ang pamati si mo ba. Salamat gid. Gapatamyaw sila family Larigo, Librando kag Marquez niya, si Alan Negres ang DSB. Daghang salamat. Good evening, Son Brian. Mangkot lang kami, parte reklamo namon sa mga tracking da sa may Patricia Homes. 10 p.m. to 5 p.m. ara gida atensyon Kapitan Itik Talimudaw. Observe da sa mga tanod nga daw gapatuyong man. Si Talimudaw sa din gani, Patricia Homes. Sige, check na ito niya. Salamat sa information. Good evening, Action Bri. Amo na ang mga tao nga bulok imbes magpasalamat, tamayon pa ang nagresponde na namian siya guro kon mapatay. Thanks, gid. Gani ba, no? Bisan dugay lang, importante nga why sa may patay, kabalo kang polis to, nagadepende to sila sa sitwasyon. Good evening, Action Brian. Man ko lang ko gali kon timbang ka sa sulod balay. No work, no pay man kay kon maka-absent ko sa obra, wala man ko sweldo. 13 years na ko, Action Brian. Kon maghalin ko, may kwaon man ko.
nga benepisyo. Salamat. Uy, kabalo ko katimbang sa puloy-an. Di ka man regular. May mga kontrata ka mo na da. Kalulukoy man iba. Tiway, may benepisyo ka, may SSS ka, na-filean ka SSS, may mga remittances. Namo na ng taning imo, makabulig da sa imo mo. Di ko manukot, kaya gidiyag paglagson sa amo mo, kaya una-una, hindi ka man na regular. Di blaction hands, way kagida, depende na sa amo mo kung natagan niya kada. Kung thank you, gina. Pero mangkot na rin sa duli. Mamangkot na sina. Mas nami, pag na itong interview, kabala kayo na si Sir Winnie Sancho, mas makakadto ka to sa iya. No? Kontak ka lang sa akon, si Pirate Tabis Action Radio, tawag ka lang kay pakonekta ka kay Sir Winnie Sancho. Action Brian, monitor lang kami. Families Piso, Choy Piriyong, Espanyola, Chay Tima, Budol, Aldea, Subugat, Leia Espiso, salamat, Ruel Solid Action Radio. Management side, hindi na taman. Action Brian, ang imo nga gwardiya supervisor na hindi na rank and file. Dani niya sang abonan. Management side na, hindi na rank and hindi ko kinshindi sang bot silingon mo. Sorry, kid. Good evening, Action Bri. Pero ang guard alam pa na sa pulis, mayo pa maghimo blatter. Ang guard, ang pulis si Blaya. Hindi sino ni man? Midya garo ni gatek sa aton. Dahil nga kami idea ni sa blatter ka pulis. Good evening, Sir Brian. Sir, ang mga security guard, daw may ara man na sila party list gani, sir? So, di nang ila representative man or congressman, sir? I mean, din ang budget para sa mga security guard, sir. Check natin, be. Kung may mga representante man ni sila. Isa ina katampa sa aton nga duli, kag susya. Ang susya, pagid, utromani. Bako na booking gid ang extortion guro niya kag pag-abusar sa mga security agency, sa mga security guard nila tungod sa hostage taking nga natabo mga kaksyon tuod, no? Ti subong ka nagkala-booking na ni, ba't mato-mato na ninduli, susya, NLRC, kung ano pa nga ahinsya sang gobyerno nga may ara sang kantanan sini. Di na ka mo maghulat pa nga may mag-wild liwat na ka magpaniro, na lang gini magpaniro, abi? Good PM Action Brian, monitor kami rin si Imo Karagabia. Diri sa may Jovita Avenue, greet ko lang daw pod namon nga si Eileen Imperado, John Fondador. Salamat gid. Kaya na, sa interview na ton kay Sir Baliros mga kaksyon, Action J, basi ma-play na naton to. Sa mga kapulisan nga mga obis bla, mga dalagko, no? Plano ni Colonel Baliros nga pangkwaon ini sila kag i-assign anay dira sa Nopo. Kay ang plano ni Baliros, kung dira sila sa Nopo, una, maka-exercise gid sila every day. Kag makontrol nila action hands ang ila sining nga kaon. Ang tinutuyo malang sang direktor sang Negros Occidental nga malabot nila ang gusto matabo ni Lieutenant General Archie Gamboang PNP Chief nga dapat ang aton nga mga pulis hindi dalagko tiyan kag ang kadakuon sang lawas nila nakabase sa ila sining nga height mga kaksyon. Amo malang na pinaka-tinutuyo ni Baliros mo. Gusto niya himuan sang programa nga tani ang ini nga mga kapulisan magtino ka magsunod man. Tinagligad nga simana, nag-viral ining litrato kon video sa sulod sang opisina ni Baliros nga pagkagabi interview taman to siya gani mo. Sa sulod sa opisina niya, may isa ka dako nga pulis mga kaksyon, nadula action J, no? Nadula, ara lang. Nga ginapa-exercise niya. Pero ginklaro to ni Sir Baliros, nga hindi to ya pina, kundi ginhimo ya ini nga model para sundon pagid sa iban nga pulis. Kag good news, because ang ini nga pulis, sa sulod action hands sang 4 ka bulan nga ulo exercise sila sa Nopo, nabuhinan siya sang 12 ka kilos ya. Saya sining nga lawas, ti kaginagin presentar siya ni Sir Baliros sa katapos ng media. Dako ang pasalamat niya. Kay pagsulod niya sa pulis, ang iya sining bugat, dawara lang sa mga 110. Tapos sa nagpulis na siya, naglabot niya 180 lapit iya mo. Ang kilo niya, grabe iya mo. So, gakaon siya kay nga suno sa iya, nagaluto-luto may kantin sila. Tidon digid malikawan bla.
Pero sano siya nakapatambok gid kuno ang kuyam-kuyam action J. Hindi gid nami gali magkuyam-kuyam ka nga nang batsyag kaon gutom ka gutom kaon dayon. Hindi gagli man nami. So kung makita nyo sa aton sining live dira pasensya sa mga nagapamati subong sa radyo lang. Kay ginapadyag ni siya ni Sir Baliros sa opisina mismo ni Sir Baliros mo. Oo, 4 months nga tulo training kag exercise sa sa kampo sa kapulisan diri sa Nopo. Nabuhinan siya sang 12 ka kilo ya. Puwerteng pasalamat niya. So ang iban nga mga pulis dira sa buong nga nagamonitor sa aton nga feeling mo obese ka. Pa-enroll ka na to kay Sir Baliros kay sigurado ko isa kagid sa kuluhaon niya da. Para madisiplina. Pabati kong tingog ni Sir Baliros inyo. Yes, so ito yung ipinakita ko sa aking video sa Facebook page ko noong isang araw, yung aming isang police na kung paano kami nagtitrim ng aming naglulos ng weights. So almost we started this program last November. So almost 4 months in the process, no? Nakita ko siya doon sa isang detachment namin na nagjo-duty. So sabi ko, bakit naman sobrang taba mo, no, ginagawa mo? So pina-issuean ko siya ng orders na ma-relieve from there na ma-assign dito para ma-monitor ko yung kanyang activities para magbaba ng timbang. So every morning at saka sa afternoon naglalakad siya dito sa loob ng kampo. Siguro more or less mga 2 to 3 kilometers yan araw-araw. Then nung araw na gusto kong makita ng mga pulis dito sa Negros Occidental yung program, kaya sabi ko ito para makita nila, ma-encourage, ma-motivate na gawin din itong ginagawa. So since we started our BMI, nagbaba na siya ng almost how many kilos? 12 kilos. From 158. Ito, pakita mo. From 158 to 146. Lakad-lakad lang, sir, at saka yung ibang... So, lakad-lakad lang. Tapos, 12 kilos in 4 months yan, sir. In 4 months. From this time. 4 months. So, what's your target weight, sir? Anong target natin, sir? Normal siya, normal BMI. Normal BMI. Yung normal BMI, sir, for you is, ano, sir? 80 to 90 siya. 80 to 90 kilos, sir? Yes, sir. Sir, anong kulbag po sa imo mo, sir? Amo na maka-aksyon ang tingog man to sang pulis nga kumakit-an naton sa mga viewers naton dira sa nagalantaw sa live naton. Siya na so solito naton wala ina siya ginapinahan ni Colonel Baliros kundi ginabuligan siya nga kung anong dapat himuon niya kag ginaserbi siya nga mga mangin model man sa iban nga mga obese dira. Action firing line. Tiyang plano ni Sir Baliros do mahimo na lang siya sang kwan ganiya inang pag-eskwela ni sa ilang patriningo na lang gid sila anay for how many months abi until the time nga mabawasan gining ila tambok gid. Action firing line. Mayo man nga tikang no ginhimo ni Colonel Baliros no kon pila ka bilog kay habal niya jutay malinis Las Negros kag ang iban may natulo tambok pero hindi tama kaangay sining isa nga ara subong sa video naton. Siya nalipay gid siya ang ining police nga ini perting kalipay niya. So imagine mo nga na nagmag-an ang lawas ko. So may advice ka rin sa siban nga policeman siya, hindi ka mo ginsagig kuyam-kuyam. Amo na nga patambok. Kag kung makatakaon ka mo sa mga baboy, abi tambok, action hands, never kagid nga mag-inom tubig tapos kaon. Kay ang tanan nga sibo gali, ara da gali napta sa lawas mo. Action firing line. Kanin ko hindi ka mag-inom sang tubig nga cold. Dapat inang medyo alabaab or inang hindi nakaagi sulod sa refrigerator nga tubig. Kaya mo gina makapatambok sang tiyan. Action firing line. So after 4 months balikon nato ni si Sir Police nga medyo dako ni kon mabuhinan pagid siya 12 kilos pagid bauti kamayo at least may result balang niya sila nga pag-training and aside nga
nga mabuhina ng iya sining kilo mapakita is publiko nga ti pulis siya mo nami na. And plus pagidri ang ikayong lawas niya. Action Firing Line. Las 8:44. Pagbalik ko karon mga kaaksyon, i-plastar tang balita with Action Dale Salazar pagkatapos gid lamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, las 8:48 sa aton sa nga oras sa Action Radio Philippine Standard Time. Ante sa report Action Dale Salazar, kabalokang balita na Action Daily Subong. Duha ka mga higante nga mga politikos Bacolod ang iya sini nga mga balita subong. Anay Mayor Monico Puentevilla kag kongresista kag subong Mayor sa Bacolod former Congressman Man Bing Leonardia. Ang istorya isa lang, action hands basiwa. Sinogibing nga mga ayad diri pamati antanibes Action Del gina-check na ton si material na. Mayang kabilang kay Joseph Pacifico, no? Good evening Action Brian. Monitor kami subong sa San Enrique, si Russell Alijo, si Charnel Sanchez, Michael Caglea Pabrona. Salamat gid. Si Orlin Vergara Hinsuli naman yan naga-monitor subong sa Sinfiogo. Salamat gid. Si Noble Nicky Jake, Action Brian, monitor lang kami di subonga, Binalbagan, Noneco, Security Guard, Kenneth Barato, kag si SD Jake, Nicky Noble. Salamat gid. Little Cebuan, good evening Action Brian, na aksyon ko sila Tuto Castro, Ninyo, JJ, Kerker, Winnie, kag asawa ko si Wena,
Ari kami Pampanga, ga-monitor always action firing line. Daghang salamat. Si Katiber Araman, Zinaida Anayan, FA Haba, Lacson Extension. Yeah, oo. Little Cebuan again bulsa sang kontraktor. Mervin Manaay, good evening, Action Bright. Tamiyaw ko lang si Nanay Leonor Manaay sa Tangob. Wala untat pamati sa inyo. Bo, salamat. Agustin Barayoga sa Villa Lourdes naman niya, no? Agustin Barayoga, idol ka din namon sa Villa Lourdes, Pahanukoy. Salamat. Si Mark Sirinio, Action Break, congrats sa station mo. More power and God bless. And kilala ko nga police palakaon man to kuyam-kuyam nga gamay sang tiyanhaw. O basigro ga exercise gid siya. Si Mark Madlof Dilatore. Mayang gabi sir, monitor lang kami niya. Cabanatuan, Nueva Ecija. Salamat gidra sa inyo. Ari na this time, Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, kumusta si Monico? Yes, Action Bray. Ini ang unang ation nga nagpa-press con si former Mayor and Congressman Monico Pontevilla matapos, Action Bray, ang 2019 elections. Tamo gani ang unang public appearance ni Pontevilla, Action Bray. So isa kaina siya sining gintalakay ang issue, Action Bray, sang joint venture project sang Basiwa kag Prime Water. Nga sunod si Action Bray, iya sining na question kung madumduman ti pila mga board of directors ang nagapong ko, Action Bray, kaning naga-decide mo, no, regarding sining nga joint venture project, Action Brian. So kina-question diriya ni Pontevilla, wala niya kina-question ang Prime Water kundi ang pag-decide sang board of directors. Ilabi na, Action Bray, nga si board of directors ang Basiwa nga si Eduardo Ravena, ang anay city accountant sang syudad nga sunod siya ti ginpapanaugan sang mando or decision sang ombudsman nga perpetually dismiss, Action Bray, from holding public office. Sige pa ni sa subonghaw? Yes, Action Bray. Dawging question man ni before? Naman siya Action Bray, ang bottom line ni former Mayor Pontevilla nga sunod sa iya, di paano na siya maka-decide nga ara dito sa yapon sa Basiwa, apisar nga may mga desisyon ang korte or ang ombudsman, Action Bray, nga dapat kakason siya sa serbisyo bangod may violation, irregularity, Action Bray, sa nagapungko siya sa ito, anay city accountant sa Bacolod City sa pag-purchase sa Action Bray sang gasolina, mga more or less, mga more than 70 million pesos nga nag-advance payment ang syudad apisara nga wala sang depo nga ginatawag, Action Brian. So amo na siya ang ugat sang sini or background sining order sang ombudsman nga guilty, no, sa grave misconduct nga kaso si Ravena, Action Brian. So sunod diri kay Pontevilla, luyag niya makitaan ang kontrata kabugusan kung ano ang kaundan sang terms of reference sining contract, Action Brian, nga sunod siya ti even ang media wala nakahibalo kung ano ang mga na-stipulate dito sa kontrata, Action Brian. Rason nga sunod siya ginatunan siya legal team ang possible pagpasaka sang kaso sa ombudsman against sa mga board of directors sang Basiwa. Bangon, Action Brian, wala nila gin-implement allegedly ining order sang ombudsman nga dapat hindi niya maka-hold sa public office si Ravena kay hambal din niya ni Pontevilla ining Basiwa. It's a office or OGCC under sa gihapon, Action Brian, or Office of the Government and Corporate Council nga ginatawag, Action Brian. Control sang gobyerno man Yes, Action Brian. Under sa gihapon sa control sang gobyerno. So sa karon sunod diri kay Pontevilla, may mga resolution nga submitter, gin-file sa Congress nga nagapanawagan nga investigahan ining joint venture project sa Basiwa Prime Water. Nasunod siya naghulat man siya, Action Bray, sa communication from Congressman or bayan muna Representative Ferdinand Gaite ang sining investigation kung malami mga hearing nga pati gayunon sunod siya makadto siya, Action Bray, para ipabutyag ang iya sining sentimento regarding sang sini nga kontrata. Gin-clear niya wala siya sang problema sa pamilya Villar nga nagapanag iya sining Prime Water, Action Bray, ang iya lang diri punto kung nga naka-desisyon, no, ang si Ravena upod sa sining joint venture project sa karon, Action Brian. Ano ang tingog ni former Mayor Monico Pontevilla? Number one, we are going to study the possibility of
filing charges in the Ombudsman Office and LUA. Because first and foremost, ang nag-approve sini sa board, ang ilang style is usually unanimous decision, unanimous opinion ng board. And one of the members of the board is, klaro na kayo, supposed to be dismissed from public office since March, 1 year ago exactly. Nagpapanaog si Ombudsman Martires decision that Ed Ravena has been dismissed from public office perpetually, dismissed forever. So why is he sitting there as board of director? As consumers, we want to know the contract, the so-called joint venture contract between Basiwa and Prime Water. Now tell me, kamo nakakita, kamo ayhan kontrata, sini Brian, portion sang preskon ni Pantevilla Krinas sang aga. So sabay naman ni Mayor Evelio Luna Diaz, siya recently nag-present ang board of directors sa IAS kung ano ang mangin na sitwasyon sining joint venture project action Brian. So sabay ni Mayor Bing, siyang iadri nga pagklaro, ano man nga tika nga himuon sang Basiwa nga importante makasupply sang tubig action Brian. Wala niya nga ginabalabagan, not because nga may mga joint venture project nilaga pabor sa action right, does that mean nga muna ang Basiya sulo siya bangod sa pagsanyog sa Bacolod City nagataas man ang demand or ang need sang water action Brian. Nga suno siya based sa communication or pagpabalo siya sa management sang Basiwa, naka-issue na action right sang notice of award ang Basiwa nga si Prime Water na ang iyari sini nga mangin partner no sa masunod nga 25 ka tuig nga joint venture project action right. Kay karon ang Basiwa 54% lamang sang household sa mga pamalay sa Bacolod City ang maserbisyohan nila, pero once nga matapos sining 25 years nga proyekto sining joint venture, gina-estimate na action right nga 90% sa mga pamalay ang mayara na sang tubig. Aro ang palayag ni Mayor Bing Leonardia. Ang bottom line ko sa ila is we need water and we want Bacolod supplied with the volume of water nga kinahanglan naton. Aging pamangkot ko pa nagli kay ang ila presentation nga sila nga in 25 years time 90% of Bacolod will be supplied, may ara na sila tanan-tanan. Ang sabat nila nga it is because may ara gid mga lugar nga may ara na sila sang ila ko galingon nga daan water system. So si portion lang sang palayag ni Mayor Bing regarding sining issue sang Basiwa action Brian. So sa sining Webes March 5 si Councilor Archie Baribar mera man sa public hearing nga patigayunon so ang board of directors ara man action Brian no siya higit matalaan man invitation ay dito to may baluan kung saan ang gudbala start ang kontrata between Basiwa kag Prime Water action Brian kag kuno sini ang dugang nga mga detalye regarding sang sini nga proyekto. Kasi may time kita pamangkoton taman kun kumusta na si bulk water buhi pa ni? Ambot na action Bray. Sa pagkamalo naton gin-submit sa Basiwa sa OGCC ining mga contract action Brian kag wala pagid ya nabayaran pangod wala pagid na insakto o plansa ang ining kontrata. Sige. Break balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, balita gikan sa Bacolod City Hall mag-action. Ginadulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Kini na ko man bulig lawas daw ang Evergreen Herbal Capsule. Hirap pala ng buhay kapag isang gwardya. Ang lahat ng tungkulin sa balikat nakaatang na. Palangga ni mga gwardya No ID, no entry. Gwardya. Kaya ang trabaho ng isang gwardya hindi basta-basta. Sabihin mo'y gwardya ka lang, huwag ka namang ganyan. Di mo ba alam sa buhay nila may panganib na nakaabang? Ang kailangan mo'y kunting unawa kung mahigpit sila minsan.
gwardya. Kahit na mapag-initan. Kita mo lang na, ha? Saludo kita sa mga gwardya, no? Bisa na mo to kahapon nga do kamalain, akong do kalain sa ginimos ng gwardya. Pero mayong intention niya. Ati, atubang yan ang mga criminal cases nga ikuan siya, ipatong siya. Talaga nakabugtaw sa tong tanan. Ahinsya sa gobyerno, ang mga ahinsya nila, ang mga kompanya nga halos pangayoon na lang ang presyo sang gwardya, nakabugtaw kahapon mga kaksyan. Wala kita sa higop pang oras sa aton sining pagpangalagad, upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department, sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na magbanwa sa technical side, we have Action Henry Spolgar, Action JM Bike and Mine, sa News Center, backup natin Action An Defensor, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric magbanwa. Saway ko na greet sa mga gabi pasensya, way ko na basa pasensya ken. Inyo naman nabatian ng isa ka memorabling istorya sa Action Firing Line. Maghinibati tabuas sa mamagyapon nga istasyon kaguras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat kita. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,